Sa number 3, 19 ka mga illegal structure sa sidewalk sa North Capitol Road in Pangkakas. Ang operasyon naging pamunuan sa enforcement team sa Bacolod City Legal Office kaupo ng Safety and Security Division sa Negros Occidental. Sunod sa kay Ray de Mesana, ang pamuno sa enforcement team, inikabahin sa ilang clearing operation nga nagatuyo sa pagligwas sa mga dalanon gikan sa anuman nga obstruction nga nagaapekto man sa dalagan sang trapiko. Sunod sa iya, ang mga illegal structure sa lugar ang ginpanangat sa ila nga atensyon si Johnny Martinez nga isa sa mga nagapanag-iya sa baligyaan nga ginkakas nagsiling nga masobra man sa isa ka tuig sila nga nagplastar sa among nga lugar. Kung tani ginatagan na sila sang notice. Verbal lamang ang pagpahibalo sa ila. Pero voluntaryo naman sila sunod sa iya nagpangguba sang ilang mga pwesto kag naghimo sang ilang mga kagamitan. Sunod sa kay de Mesana, padayon ang clearing operation sa syudad bilang sabat sa mando sa Department of the Interior and Local Government. Kag ang bahin naman sa nagabiyahe nga mga tricycad sa hindi nagakaigo nga lugar ang ilay patuhoy sa bitaw. Sa unang kayo na anad na kumo kaya ako nagasa unang tutok kulahan. May notice ng kami yan. Pero hindi pa natin pwede na wala. May permit ka mo din. Why man? Ano na kamo di kadugay operate ma'am? Ano ma'am? Ano na kamo kadugay mga isa na katuig? Sobra. Sobra na eh. Intindihan ginaton, di siyempre, diri man sila kapangabuhi. So, at least, ginapamatian man naton sila, nag-suggest man kita, hindi nga lugar nga, kasi palang man makahimo man sila sa pangabuhian nila, no? So far, sa sini nga lugar, clear on din naton.